Mga kapuso, duha ka portalets nga napahamtang sa Iloilo Sunset Boulevard gin-vandalize. Gangs ginalantaw nga may kahimuan sini. Si Kim Salinas nakatuto. Hindi na nahusto kay ang portalets hindi na akon. Inyo na tanan. Gusto ka 15 mil, dakpan nyo. Ini ang panawagan ni Iloilo City Mayor Jared Treñas sa tanayang pamuluyo sa siyudad sang Iloilo sa makatudlo sang may kahimuan sa pag-vandalize ang duha ka portalets nga nahamtang sa Iloilo Sunset Boulevard. Magahatag ang alkalde sang 15,000 pesos nga reward sa makadakop sa ginapatihan mga sospetsado. Suno sa Iloilo City Public Order and Safety Management Office, hindi magnubo sa isa ang may kahimuan sang vandalismo. Posible kabahin sang grupo o kon gangs ang mga person of interest. Legal age man siguro, pero these are tinatawag naton nga mga gang kag sorority man siguro. Posible na may mga ngalan naman kita diri, no? Dapat ma-verify ni. Iga-repaint ang gin-vandalize ng mga portalets suno kay Garbanzos. Isa sa mga ginsita sang alkalde among Tanod Outpost sang Barangay Nabais, Mandurriao. Unfortunately, Barangay Nabais, hindi tanod ang sasulod. Ang sasulod, beer. Ipauntat ko man to. Siyempre, may tanod man na sila. Apang kun si Garbanzos ang pamangkuton sa presensya sa mga Green Guard sa lugar. Las 4 sang hapon, tubtob las 12 sang tuwang gabi lang, nag-duty ang 4 ka Green Guards sa Sunset Boulevard. 2 ka Green Guards ang ginadugang sa Biyernes tubtob sa weekend. Plano sang LGU nga butangan sang CCTV camera sang Sunset Boulevard agud mahapos matumod ang magahimo sang kasubong nga butang o kun anuman nga krimen. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.